Iloilo City Health Office nagapangabay sa publiko nga ipaiway ana ang pagtambong sa mga public gatherings subong man ang close contact activity. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa tion sang Valentine's Day, madamo ang mga okasyon sa diin nagatililipon ang magkahagugma, mag-abyan kag pamilya. Gani isa ka health advisory ang ginpagwa sang City Health Office sa diin hugot nga panugyan sa publiko nga ipaiway anay ang pagtambong sa kasubong nga pagtililipon kasunod sang COVID-19 scare o kon coronavirus disease. Likawan man ang pagkadto sa mga magutok nga lugar, gani ginrekomenda man sang CHO ang temporaryo nga pagkansela sang gatherings. Using sa mga advisories nga mo ni. So tanan usually nga mga gatherings ginalikawan naton anay nga i-held for samtang ari pa ni ang event. Dugang pa sang CHO nga limitahan man ang pagbeso-beso, paghalukanay, paghaksanay, kag handshaking agud masiguro nga hindi man malatnan sang bisan ano nga balatian. For limits ang aton nga transmission of infection, pwede gid tani nga malikawan naton kay strict lang naton ang hand washing gid permi. Kag ang aton pang mode of transmission niya as anhan naton is ang droplet infection. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.